Lain ang PACDOL ordinance ni Councilor Cedfrey Cabaluna sa gindispose nga proposed ordinance ni Councilor Nene de la Liana. Inang mismo nga ginatahag ni Cabaluna matapos ini nga ginkwestiyon ni Councilor Rex Sarabia sa ginpatigayon nga 32nd regular session sang 12 City Council kahapon nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Cabaluna, chairperson sa Committee on Transportation and Public Safety, iya ginpahayag nga ang inspirasyon sa ginaduso niya nga ordinansa among insidente sang pagpakdol sang isa ka pedestrian sa isa ka motorista sa distrito sang Mandurriao nga ginakabig niya nga resulta sang kapabayaan, kakulangan sa pag-intindi o kon recklessness sa isang pila ka mga motorista. Sunod sa iya, hindi lamang kultura o kondisiplina sa mga motorista ang ginatutukan sang iya ginaduso kundi pati man ang sistema kag infrastructure sang pedestrian lanes agud mas mangin safe ini para sa publiko. Samtang ginpahayag man ni Cabaluna nga ang ginbasura nga proposed ordinance ni De La Liana ang may kaangtanan sa pagprohibit kag pagpenalize sa mga motorista nga hindi maghatag sang right of way sa pedestrian nga may ara na sang existing national kag local regulations. Natin ang inspirasyon sa isa mga insidente sang pagpabaya or kulang sang pagintindi or recklessness nga katabo sa pila ka mga motorista, mapa-private, mapa-public, mapa-motorman nga ga-disregard sang aton mga pedestrian lane. So that's why ginambal naton nga the ordinance is there to establish ang mga standards, no? Siguro on the context of the term pedestrian lane, base nag-apisang ni Councilor Sarabia, pareho gid ang ordinansa namon sa ordinansa ni Nene de Liana. That was already disposed of by the committee. Yung ginambal naton redundant and dapat kung gusto i-amendaran niya and so on and so forth, no? So but we insisted nga lain